Bayong Hapon Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga mga balita sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo subong nga hapon. Updatein ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang man kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Tanan nga mga alkalde sa Negros Occidental, nag-isa nga retahan ang bilog nga compound sa isa ka preschool bilang ilistaran sang watchers ng pasyente sa regional hospital. Tricycle driver, patay matapos gintiro sang gunman nga sakay sa puti nga van. Sa Himamaylan City, nabugto nga taytay, tigayon na nga nakayo. Sa Gihulgan City, Negros Oriental, soldado pilason sa engkwentro sa tungasang Army kag NPA. Kag sa Good Vibes, gikan sa mga maskara, fiberglass pots karon ang ginakasakuan sa isa ka kilala nga Bacolod artist. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa siyudad sa Bacoy sa wreath laying ceremony ang ginapatigayon may angot sa pagsaulog sang alas 5 de Nobyembre kaina sang aga. Si Mayor Nicolas Yulo ang nagpamuno sa among nga seremonya sa estatwa ni General Juan Araneta. Sa silay naman, isa ka simple nga seremonya ang ginpatigayon sa plaza. Suno kay Mayor Mark Golez, mga opisyalis ng syudad katapos ng PNP kag BFP. Ilakip na ang barangay officials sa barangay 3 ang nagbuylog sa programa. Suno kay Golez, nanging simple ang pagtililipon sa pagdumdum sang pagkabaganihan sa mga negrense kay wala man ginatugutan sa karon ang dalago nga pagtililipon. Wala naman sa activity sa probinsya sang Negros Occidental, pero padayon sunod sa gobernador ang pagdumdum sa makahulugan nga kasaysayan. May 30 naman ka mga centenarian nga magabaton sang 100,000 pesos nga reward, pero ini ang igadulong na sa ila. Sa mensahe naman ni Governor Eugenio Jose Lacson, iya ginsiling nga may panibag-o nga ginaaway karon kag ini ang virus. Yara na sa tag sa sunod sa iya ang pagpatuman sa disiplina para mangin madinalagon. Sa number 9, 89% ang gindumo sa kanabuon sa mga kaso sang dengue sa siyudad sang Bacolod. Inisalig sa record sa City Health Office humalin Enero tubtub Oktubre 31 sini nga tuig kundi paanggit sa kasubungman nga tion sang 2019. Sa datos sang CHO, 274 ang kaso sang dengue nga na-record subong nga tuig. Wala man sa may report nga napatay. Sa mga barangay, ang barangay Singkang Airport ang may pinakamadamo nga na-record nga kaso, 26. Nagasunod naman ang Mandalagan nga may 22 kag sumagag Mansilingan nga pareho nga may 21 ka mga kaso sang dengue. Sa 2019, 2,503 ang naigo sang dengue kag may siyam ka iban pa ang napatay. Wala naman untat ang pahanumdum sang CHO sa pamuruyo nga mangin matinlo sa palibot. Sa number 8, matapos ang halos isa ka bulan, nakaayo na ang naguba nga hanging bridge sa sitio Saisi, Barangay Buenavista sa siyudad sang Himamaylan. Sarang naliwat nga maagyan ang hanging bridge matapos nga ginpakaayo sang syudad. Sang Setyembre nabugto ang bunting sang amo nga hanging bridge. Labi nagpasalamat ang mga pumuluyo karon nga maagyan naliwat ang taytay nga amo ang nagaangot sang sitio Saisi kag sitio Canlente. Suno kay punong barangay Harry Higgins, may 50 ka tuig na ang taytay kag ginpakamaayo nga pati ang mga daan nga bahin sini ang ginilisan. Nakasemana nga nahuman ang bridge sunod kay punong barangay Higgins. Sa number 7, bagyo na paabot nga magagwa na buwas sa Philippine Area of Responsibility pero may isa pa gid ka low pressure nga manugsulod sa pungsod. Base sa pinakauli nga severe weather bulletin, nakitaan si Shoni sa nasidlangan sang Basco, Batanes kag nagadala sang maximum sustained winds nga 95 km per ora malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtob 115 km per ora. Napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang pinaka mga lugar sa northern Luzon pero wala man sang epekto sa iban nga bahin sang pungsod.
Nagapaandam ang pag-asa sa mga mananagat nga maghalong sa pagkadto sa lawod bangod sang dalagko nga mga balud nga tuga sa babaskog nga huyop sang hangin. May ginabantayan karon ang pag-asa nga isa ka low pressure area sa guwa sang PAR kag ginapaabot nga magasulod sa pungsod buwas ukon sa Sabado, pero malayo ang posibilidad nga mangin isa ini ka bagyo. Sa number 6, soldado ang pilason sa engkwentro sa tunga sang rebelding NPA kag sang militar. Army pilason sa nagluntad nga engkwentro batok sa mga rebelde sa Gihulngan City, Negros Oriental. Isa ka engkwentro ang nagluntad kahapon sang hapon sa sitio Inangaw, Barangay Sandayaw sa syudad sang Gihulngan sa tunga sang tropa sang 62nd Infantry Battalion kag ginapulubanta 15 ka mga miyembro sang Communist Terrorist Group. Sa inisyal nga impormasyon sang 62nd IB, ang tropa ang nagapatigayon lang sang combat operation sang ila makaengkwentro ang mga rebelde. Naglawig sang 15 minutos ang bayluhanay sang lupok nga nagresulta sang pagkasamad sang isa ka miyembro sang militar. Wala naman mahibaluan sunod sa army kung may napilasan sa tropa sa mga rebelde. Nagpangayo na sang bulig ang army sa Gihulngan PNP para malagas o kon madakop ang mga rebelde. Sa number 5, isa ka tricycle driver ang patay sa pagpaniro kay Nasangaga sa Bacolod City. Suspect nakapalagyo sakay sa isa ka van. Yaring report. Pasado las 9 sininga aga, sa gisunod siyang gunman ang balay nga ginaistaran sa tricycle driver nga si Belchor Chavez sa Purok Lubi, Barangay 3 sa Bacolod City. Suno sa isa sa mga saksi, 3 kasunod-sunod galupok sa pusil ang ilang nga nabatian. Isa lang ka gunman ang nakita nila, pero sunod sa mga kaingod balay, may duha pagid ka mga lookout nga nakitaan nga nagabantay sa piyak nga eskinita. Kung nakalupok, pak! Tapos dugay-dugay pa naglupok. Pag ikaduha pag ikaduha mga sikan sa koro, naglupok liwat, pak! Pero ang kuan, ang pang 2-3 to yan, nagsagit pa yung kuan, suspect, yung manok mo. Patay na ang biktima sa maabdan sang mga pulis. Sunod sa hepe sa Police Station 2 nga si Captain Leo Histopa, base sa panaysayon sa mga saksi, naka-camouflage nga nilargo kag naka-jacket ang gunman. May nagahulat sa iya nga puti nga van sa dalan. Ito nga suspect, ang armado, ito na suspect, wearing siya sang camouflage na pants, naka-jacket kag naka-kalo siya. Medyo niwangon ang iyang build. Dugang pa sa PNP, wala man sa police record ang biktima, pero ang iya sini nga amay ang nagsungka na sadto sa PNP bangod sa pagkaimbulbado sa illegal nga droga. Pagin pa check na ko ni sa station, wala na siya involvement sa drugs. Pero ang iya ni nga father, may ara siya nga nag-surrenderer ni sa aton nga tokhang. Pero ang aton ni nga victim, so far wala na siya records. Magluwas kay Chavez, may duha pa siya ka mga kaupdanan sa balay sang ginsunod sang armado. Ang isa sa ila ang pilason kag gindala sa ospital. Samtang ang isa naman nga naging kilala kay alias Marlon ang wala na samaran. Suno sa mga saksi, si Melchor ang mugid naging tuyo sang mga suspect. Sa number 4, Gihulngan City sa Negros Oriental ang nagapatuman sa mas estrikto nga quarantine measures para matap na paglaptas ng COVID-19. Matapos makigsapol sa Regional IATF, nakigsapol man sa Provincial IATF ang Interagency Task Force ng Gihulngan agud matap na ang pagsaka pasang COVID-19 cases sa syudad. Ang Gihulngan amo abi sa karon ang may pinakamadamo nga COVID-19 active cases sa Negros Oriental. 49 amo ang active cases sa syudad. Suno kaya Karen Mola, City Legal Officer sa Gihulngan, wala gintugutan sa probinsya nga ipaidalom sa ECQ ang bug-os nga syudad, gani ila na lang ginadumilian ang non-essential travels. Ginahaylo ang pagtiner sa mga pumuluyo sa ilang mga balay kung wala man lang sang importante nga kaladtuan. Sila ang nagpangayo naman sang bulig sa kapulisan agud to masiguro nga naga-face mask kag face shield ang mga nagagwa nga mga pumuluyo. Ang barangay poblasyon ang sa Gihulngan amo ang ginpaidalom sa 14-day quarantine bangod sang mataas nga kaso sang COVID-19 sa barangay. Samtang
Wala naman sang bago nga kaso sang COVID-19 sa bugos nga Negros Oriental sa sulod sang duha na kaadlaw. Nagapabilin sa 372 ang total COVID-19 cases sang Negros Oriental. Sa number 3, birthing clinic sa City Health Office sa Cadiz City ang temporary wagin siradaan. Ini matapos nga ang isa ka staff ang na-expose sa isa ka frontliner nga nagpositibo man sa COVID-19. Sunod sa kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante, bisan isa lang ka staff sa clinic ang ma-exposure, ginpagkamaayo na lang nila nga ipaidalom sa swab test ang tanan nga personnel para masiguro nga hilway sa sila o kung hilway sila sa COVID-19, pati na ang mga magasunod nga mga pasyente. Giliw naman nga makabalik sa duty ang mga staff sa tion nga magwa na ang resulta sa ila swab test kag negatibo ini. Nagapabilin nga bukas ang City Health Office nga yara lang sa tupad sa birthing clinic gani sarang sa gihapon nga makabaton sa mga emergency cases. Sa karon may yara sang 332 tanan ka mga kaso sa COVID-19 ang syudad, 102 mga active cases kag 11 na ang napatay. Sa number 2, Negros Occidental Police Provincial Office mayara na sang COVID-19 fatality. Isa ka 50 anyos nga pulis nga naka-assign sa Hinubaan PNP ang napatay sang Martes bangod sa COVID-19. Ini ang ginkumpirma ni Police Lieutenant Wilma Silva, Deputy PIO sa Negros Occidental Police Provincial Office. Suno kay Silva, Setyembre 28 sang nagahimos ang pulis sa iya balay sa Hinigaran agud mag-duty na kuntani padulong sa Hinubaan sa maglain ng iya pamatsyag kag magpamalhas. Gindala siya sa ospital kag ginpaidalom sa swab test kag sang Setyembre 30 nagpositibo siya sa COVID-19. Sa Martes naman, Nobyembre 3, nagtaliwan siya. Siya ang unang nga pulis sa probinsya nga napatay bangod sa COVID-19 suno kay Silva. 36 na tanan ka pulis ang nokpo ang nagpositibo sa COVID-19 pero wala man sang active cases sa karon suno sa Deputy PIO. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Matapos nga kasugtan sang 17 ka mga alkalde sa bugos nga Negros Occidental o kung LMP nga rentahan ang bugos nga compound sa isa ka preschool bilang temporary shelter sa mga watchers sa mga pasyente sa CLMMRH. Pati sa karon ang bugos nga mga alkalde sa bilog nga Negros Occidental sa mga syudad o kung ACE ang nagupod sa among nga lihok. Sunod sa kay Mayor Richard Hugo Santoboso, gikasugtan sang kahapon sang tanan nga mga mayor sa mga banwa sa bugos nga probinsya o kun League of Municipalities in the Philippines sa makita sang ila presidente nga si Mayor Bebot Miravelles ang sitwasyon sa isa ka preschool nga ginrentahan ni Hugo Damlag pa. Iya gidesisyonan nga mag-isa na lang ang tanan nga mga alkalde para bayaran ang renta sa bugos nga compound. May mga kwarto ini nga may mga double deck kag may separado nga mga banyo sa mga lalaki kag babayi. Ilaman gitsugilanon si Mayor Frederick Palangkas ang Victorias kag presidente naman sa Association of Chief Executives sa probinsya. Nga kag nga pabor man siya sa sininga plano nga himuon na lang ang lugar bilang temporaryo nga listaran sang tanan nga mga watchers sa CLMMRH. Magabutang sila sa help desk mismo sa guwa sang ospital para matuytuyan ang mga watchers. Damlag pa, gintumilian na ang mga watchers sa sulod sang CLMMRH bangod nga may mga kaso nga nagpositibo sa COVID-19 ang mga watchers. Subong adlaw bilang pagdumdum sa Regulars Day, magasugod na sila sa pagbaton sa mga watchers sa ilang ginarentahan nga compound. Buot silingon, bisan diin ka man nagapuyo nga barwa akong syudad, sarang ka na mag-star sa amo nga compound. Kag sa good vibes gikan sa mga fiberglass nga maskara, karon fiberglass na nga mga pots ang ginahimo sang kilala nga artist kag designer nga si Jojo Vito. Ano ba lang nagtulod sa iya? Aton siya gimbisita sa Sininga Report. Ang paghimo sa mga pots kag mga jars nga may nagkalain-lain nga kadakuon, korte kag disenyo ang ginakasakuan sa karon ni Jojo Vito. Kilala si Jojo sa iya mga fiberglass masks. Sa nag-igo ang pandemya, napuwersa siya nga magsira sang 3 ka bulan. Bunga sang sunod sa iya inspirasyon sa mga suod nga abyan kag pag-ampo sa makaako. Nagtilaw siya sa mga jars kag pots nga himo sa fiberglass.
At first, nagkulbaan pa ko because ang fiberglass very expensive. So, sino mabakal? Sino man mga fiberglass ay nang iyang pasang gamiton. But we started by using ang mga old carcasses namon sa mga lampshade. Ginpang utod ko na, ginpintangan ana, ginpost sa Facebook. Kagda mo nagtumar interest. So, ginphotoshoot ko sa igakalalaman ko sa lamisa sa pang photoshoot. Santo sa anibersaryo sa iya nga kalawigon sa industriya, ginunsar ang fiberglass pots and jars ngang iban iya ginhingalan sa mga abyan nga nag-unong sa tunga sang pagtay ug ganabatsyagan tugas ang pandemya. Wala naghuna-huna si Jojo nga mangin mabakal ang iya fiberglass pots and jars. Tungod nga jutay man lang ang iya nga tawo, masami nagakaubusan sila bangod sa mataas nga demand. Mas nagid nga ginkakibot niya nga madamo sa iya nga mga bumalakal, mga bana. Nalimian ko kaya ang gakato di mga sure buyers gid laban. Pero magbaka na sa tagdamo gid. Ang pinakanami gid gani nga na-discover ko sa mga market ang mga husbands. Surprisingly, pila na din nagkadto, mambalang iyang husband nga birthday ni Mrs. Buas. Gusto ko siya i-surprise, kaya mo siya ginhamba, kag tanong pagid na. Mahal man pero mamag-an kag tuman nga mas mabakod ang fiberglass pots and jars suno kay Jojo. Ang iya nga mga tinawo ang nagapangamot sa paghimo sini. Mahulog ni siya, hindi siya nga buka. Ang the only thing nga matubo siya, magasgas siya, matispig sa jutay. But the beauty of fiberglass, this is repairable. Kag we are handmade. So, hindi ko man siya ma-bargain o ma-barter, ma-exchange sa machine-made because ang imperfections ni nag-show na may mga tao kung natagaan obra during this time of pandemic. Wala pa man nag-uso ang mga plantito kag plantita suno kay Jojo, may huyog na siya sa mga tanom. Bagay man nga naghatag sa iya sang dugang nga mga higayon. Suno kay Jojo, ang pandemya nagtudlo sa iya sa madamo nga bagay. Ang pagtuo sa makaako labing importante. Ikaduha, ang paghatag sang kabilinggan sa relasyon sa mga abyan, ang hindi pagkalipatan. Ikatlo, suno sa iya, may duna nga ginbugay nga kinaadman sa tagsa-tagsa nga hindi lamang para sa kalingawan kundi mangin pamaagi nga malampuwasan ang anuman nga pagpanghangkat o kun-unos nga mag-agi sa kabuhi. Kis tuod ning no, hindi kigid kabalo. Ang madumduma ko sa hambal ni Sir Jojo nga sino man baka subong sa sininga pandemic nga sa kamahal sa fiberglass nga pots pero nag-click. Mera gid tawo niya kabisan mahal yang gusto nga ilagson kagambay to gani di ba? Nakibot siya nga mga husband, mga banay ani kabakal bilang regalo. Nami siya nga idea actually sa mga bana nga mahatag ka regalo sa imo wife. Special siya klase nga pot damo sa misis nga plantita, di ba? Fiberglass nga pots. Kaya siya pag gigari may nagumduman sa ginhambal niya nga ang creativity, gifts ang Ginoo sa imo nga hindi lang para sa kalingawan kundi pamaagi man nga makasurvive ka sa mga challenges ngayon. Wow. And speaking of wow, Barb, kanami man to sa aton nga number 1 balita today. Negros Day, tanan nga mayors ng tanan nga mga towns and cities, LMP kag ACE, di kasugtan nila to bilang compound nga ang preschool nga ginantahan pa earlier ni Toboso Mayor. Di kasugtan nila tanan na lang sila mapuligay para sa pagbayad sa pag-rent sa bilog nga compound para kung may watcher sa Corazon Luxin nga hospital, bisan di ka man nag-star nga lugar basta out of town, pwede da maka-star. Wala lang sa pilihan nga taga Toboso lang, pwede taga mga towns lang, mga banwa lang subong bisan sino pwede nakikasugtan na nila mabutang sila sa help desk sa guwasang hospital para ini mga watchers hindi magtalang-talang kundi makadto kay hindi sila pwede sa sulod sa hospital. Kay tuman gid man men ang kakinahanglanon nga dapat may tiniran sila kay kung isipon mo indigents mga kalabanan da sa ila. Bottom line is sa solusyon binulugay ang tanan kundi may solusyon ang problema. Kag amo yadto mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kag syempre dapat patas man kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.